Mga kapuso sa aton lakat sang panahon. Padayon ang monitor ang low pressure area sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Sunod sa pag-asa, wala man ini sang epekto sa pungsod. Habagat akon southwest monsoon sa gihapon ang padayon nga nag-epekto sa Luzon. Samtang makaeksperyensya naman sang pagulog kalom kag talag sang pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat ilabi na sa hapon akon gabi, dala sang localized thunderstorms ang Visayas, Mindoro kag Palawan. Ang heat index o kon init factor sa Rio ang yara sa 37 tubtob 40 degrees Celsius. Kinahanglan nga maghalong kapuso tungod sunod sa pag-asa yara ini sa extreme caution category.